Ginpayag ni Haro Archdiocesan Social Action Center o JSAC Director Monsignor Meriton Oso nga isa sa mga rason kung nga nagalala ang krisis sa edukasyon bangod sa ginatawag nga undernourishment sa mga kabataan. Sinupa kay Monsignor Oso nakitaan nga ang isa kadako nga conflict nga ginhalinan sini amo ang kakulangan sa nutrisyon sa mga kabataan nga nagaresulta sa tatlo ka seryoso nga kondisyon kaangay sang wasting, stunting kag underweight. Sinupa sa iya nga ang mga kaangay nga kondisyon nagaapekto hindi lamang sa ikayong lawas sang bata kundi pati man sa ila pagtuon. Dugang pa ni Monsignor Oso nga sa edad nga 5 ka tuig kinahanglan sa intervention ilabi na paagi sa feeding program agod mapunggan ang mas madalom nga epekto sang malnutrisyon. Ginpunto man sini nga importante nga magiyahan ang mga kabataan ilabi na sa probinsya sang Iloilo hindi agod may waluan ang dato sa mga kabataan nga labi nga naga kinahanglan. Ang krisis natin sa edukasyon. At ang nakita nila nga isa ka mayor nga conflict amo ang undernourishment sang aton kabataan. Ay tatlo na kuno ka klase ang undernourishment. Wasting, stunting, and underweight. From 0 to 5, dapat dira masulod ang ating intervention sa feeding program. Kag inhat mo sila sa Social Action Network, nagpatigayon na natin ila din sa aton archdiocese. Of course, kiyahan kita sa nagakaido nga datos, agud matumbok naton pinagbilagid sa probinsya sang Iloilo ang mga kabataan nga labing nagatilahan. Wala talaga siling nga masabat natin tanan. We will only do what we can. At least we are doing something.